Driver error o negligence ang isa sa ginatudlo rason sa natabo nga aksidente sa barangay Igbo, Cagay, Hamtik, Antique sa atong Disyembre 5, 2023 nga ginkamatay sang 19 tanan ka mga individual. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Atty. Salvador Altura, ang Legal Counsel sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB Region 6, iya ginpayag nga isa man ini sa resulta sang investigasyon sa Hamtik Police Station kag ginako man mismo sang Vallecar Transit Incorporated. Dugang pa ni Altura nga suro sa VTI, isa ang pagmato-mato kayo sang driver ang rason sa natabong nga aksidente nga taliwas sa ila Standard Operating Procedure o kun SOP nga dapat nga i-report ini sa ilang nga opisina agud nga kun may technical defect mahimo magpadala sang mekaniko o kun magpadala sang rescue vehicle. Madumduman nga isa man ang bus driver sa mga napatay sa natabo nga Hamtik tragedy. Report sang Hamtik Police is part of that. No? Pero luwas sa statement sang Hamtik Police, ang series mismo in one of their documents na naging submit sa amon, there is an admission na ang natabo is primarily a driver's error. Bangod kay although of course may may technical defect, nagsuffer technical defect ang salakyan, pero that technical defect should have prompted the driver nga base sa ila company protocol nga mag-notify sa ila office. Balita gikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Kampiyon nga Estasyon. Sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.